Ginoo, hindi kami ka-express ang amon nga pagpasalamat sa imo subong aga. Yes, Lord. Hallelujah. Words cannot express, hindi makahambal kung anong ginabatyag namon subong sa imo, Lord. Yes. Yes. Kanami sa imo, kaayo sa imo. Kanami sa imo, Lord. Wala sa makatupong sa imo, Ginoo, Jesus. And Lord, kabay pa nga ang ari diri subong mga kabataan, tanan nga mga edad, no, sa makabati sang imo pulong, makasimba kag makakanta sang imo mga ambahanon, mga bag-o sang ilang mga kabuhi, mga tagipusoon kapag huna-huna. Yes. Yes. And Lord, ginahatag namon tanan ini para lang gid sa imo. Sa imo ka kadungganan, sa imo nga pakahimaya Yes. throughout all eternity. In the name of Jesus we pray. Amen, amen, amen. Sige, masimbat sa Ginoo. Hallelujah! Dalayawon ikaw, Ginoo. Tudloi ako sang imo mga pagsulundan. Ginasulit-sulit ko hambal ang tanan mo nga mga sugo nga imo ginhatag. Hallelujah! Ang pulong mo, Lord, suga sa tiilan ko kagkasanag sa dalan ko. Yehey! Thank you, Lord! Pulong mo ay suga sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Thank you, Lord. Ang pulong mo ay suga sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Kung ako mahadlong, magtalang ako, yara ka sa akong tupad. Wala akong kahadlukan, samtang yara ka, nagabantay sa ako. Thank you, Lord. Ang pulong mo ay suga sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Thank you, Jesus. Ang pulong mo ay suga sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Di ako malipad sa imo nga gugma, kung ako magpalayo. Jesus, ihari ako, kagkapisang maayo. Ikaw ako, higugmaon. Ang pulong mo, Lord, ang pulong mo ay suga sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Hallelujah! Ang pulong mo ay suga sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Kasanag sa dalan ko. Kasanag sa dalan ko. Hallelujah! Hallelujah! Yes, Lord! Nagakalipay ako sa pagsunod sang imo mga pagpanodlo. Labaw pa ka sa kalipay nga ginhatag sang manggad. Nagapamalandong ako sa imo mga pagsulundan. Kag ginahinahuna ko sing maayo ang imo mga pulong. Hallelujah! Thank you, Jesus! Thank you, Lord, sa imo nga kaayo. Hallelujah! Maayong Diyos. Hallelujah! Sa oras nga tanan, ginpunan niya ako sang pag-amba. Maayong Diyos. Amen! Kaayo sang Ginoo. Hallelujah! Sa kakadudol man, siya nagasiga. Maayong Diyos. Maayong Diyos. Sa oras nga tanan,
Kita kaayo, gipilya mangin matay kaginuhan sa iya espiritu, makatindog kita sa pagdistigo. Ang iya gugma, nagapadayon, ang kaluoy, wala gauntat. Hallelujah! Sa unas nga tanan, pun aniya, kusang pag-amba. Hallelujah! Sa unas nga tanan, sa kadudulman, siya nagkasika. Maayong Diyos, maayong Diyos, maayong Diyos, maayong Diyos, maayong Diyos, maayo ang Diyos. Hallelujah! Sa oras nga tanan, hallelujah! Palakpakan ta kay kaayo gid sang Ginoo. Sa oras nga tanan, hallelujah! Hallelujah! Bulahan ang mga tawo nga wala kasawayan ang ila kabuhi, nga nagakabuhi suno sa kasuguan sang Ginoo. Bulahan ang mga tawo nagasunod sa pagpanudlo sang Dios, nga nagatuman sa iya bug-os nga tagipusoon. Wala sila nagahimo sang malain, kundi nagasunod sila sa mga pamaagi sang Dios. Ginoo, ginhatag mo sa amon ang imo mga pagsulundan. Agud tumano namon ini nga may katutom. Dako gid ang akon handom, nga ang akon pagkabuhi permi matutom sa pagtuman sang imo mga pagsulundan. Oh, yes. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo. O Diyos, Ikabuhi ko. O Diyos, ikabuhi ko ang pulong mo. Marios ang tanom sa sapa, iya dahon way gakalaya, ikaw kagako ginpakaayo tungod sa pulong mo. Hallelujah, tungod sa pulong mo. Ang Diyos ikabuhi ko. Oh Diyos ko, Jesus. Ang Diyos ikabuhi ko ang pulong mo. Parehas ang tanom sa sapa, iya dahon way gakalaya, ikaw kagako ginpakamaayo tungod sa pulong mo. Salamat sang pulong mo. ang ulan, Bugay halin sa langit, nabasa ang tanom, kag mabinungahon, ang tubig paanggit sa iya pulong. Ang pulong sang Diyos, mabinungahon, iya inatumanon, para inas sa aton ang imong kabuhi, kamabiyuhon sang iya pulong. Oh, salamat, oh Diyos, ikabuhi ko. Lord, tutuin kami sa pagkabuhi isang imo nga pulong. Ikabuhi ko ang pulong mo. Parehas ang tanom sa sapa, iya dahon way gakalaya, ikaw kagako ginpakamaayo tungod sa pulong mo. Hallelujah. Bugay halin sa langit, nabasa ang tanom, kag mabinungahon, ang tubig
imo kasuguan, Ginoo, ang imo pulong nagahatag sa akon sang kalipay. Salamat, Ginoo. Padayon na ang akon kabuhi, agud madayaw ko ikaw. Nagakalipay ako sa imo promesa, pariyo sa isa ka tawo nga nakakita sang dako nga manggad. Salamat, gid Ginoo, kay ikaw lang gid ang amon manggad. Ikaw lang gid, Lord, ang dapat dayawon kag dapat himayaon. Oh, hallelujah. Why na gid kami iban, Lord? Ikaw lang gid, oh, Ginoo. Ang salulong mo ay sugat sa tigilan ko, nasanag sa dalan ko. Lord, ang muling amon pangamuyo sa imo. Pulong mo ay sugat sa tigilan ko, kasanag sa dalan ko. Hallelujah. Kung ako mahadlok, magtalang ako, yara ka sa akong tupad. Wala ako kahadlukan, samtang yara ka, nagabantay sa ako. Ang pulong mo ay sugat sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Ang pulong mo ay sugat sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Hindi ako malipad sang imo nga gugma, kung ako magpalayo. Jesus, kihai ako, kag baptisang maayo. Ikaw akong igugmao. Ang pulong mo ay sugat sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. Ang pulong mo ay sugat sa tiilan ko, kasanag sa dalan ko. O gusto ko makilala ka, o gusto nga kalangilahon ka. O Jesus, kilalahon ka, tiyagon imo tagipusoon. Luha sa akong mata ang nagasaad. Gusto ko makilala, o Jesus. Gusto ko makilala, gusto ko makilala ka. Bugos ko nga kala, kilalahon ka. O Jesus, kilalahon ka, katsagang kilalahon ka sa imo kamatayon, pagkahom sa pagkabanhaw. O Jesus, gusto ko makilala, gusto ko makilala ka. Bugos ko nga
Jesus, gusto ka gid namon makilala. Ipakita sa amon ang imong kaayo, ang imong gahom. Kay gusto ka gid namon, Lord, makilala. Bugos namon nga kalag, nga panghuna-huna kag tagipusoon, ginahatag namon sa imo. Sa sining nga adlaw, kag sa tanan nga adlaw sa amon nga kabuhi, imo lang gid, Lord. Kag nagapasalamat gid kami, Lord, sa amon nga mga naagom, nga blessing sa amon kabuhi, kag mga palabuton pa nga blessing sa amon kabuhi. Kag initanan, ginahatag namon ang kadayawan, ang gahom, ang himaya, sa aton Ginoo kag manluluwas nga Jesus Kristo. Kag tanan magahambal. Amen. Palakpakan ta ang Ginoo. Salamat. Hallelujah. Hallelujah. Sige, maglingkod ta. Okay, so once again, maing aga sa tanan. Ari naman kita liwat, ikaduha na nga, Domingo, sang Marso, kadasig sang panahon mga utod. Dugay-dugay, tapos ng Marso, dugay-dugay, Mayo na, dugay-dugay Christmas naman, kadasig. So, siningaga mapadayon kita liwat sang aton nga series sa siningabulan. Ginatawag naton ini Word View. Or kung i-translate naton sa hiligay noon, ang pananawan naton sa kabuhi. No? How do we look? Paano naton magtanaw sa kabuhi? Ano pag-intindi sa kabuhi? Ano kita magsabat sa nagkalain-lain nga mga problema, nga mga sitwasyon sa aton kabuhi? Paano ta mag-atubang sina? No? Amo na nga aton pag tunan sining bulan. Kag mga utod, nami ini siya, no? Kay damo kita natunan nga mga filosofiya nga pag-intindi, correct? Nga kundi-indiin lang naton ginakuha. Nga hindi nabase sa kamaturan. Wow, grabe kabugat ito. Tana kalabanan siguro, ambot makahambal ko siguro, mga, I think for me, 80%, 80% sang na pag-intindi ko sa kabuhi, sang una, wala na base sa kamaturan, mga utod. Kag damo ko sa gin bag-o, damo ko sa gin iliwat sa akon mga pagtanaw. So kabay pa sa sininga aton pagtulunan sininga bulan, mga utod, gina-request ko kamo, abi i-delete naton, ipanason anay naton ang pag-intindi naton sa paano ta magtanaw sa kabuhi, kag iislan naton sang pulong sang Dios. Amo na ang natawag sa English nga word view o pananaw naton pinaagi sa sa pulong sang Dios. Okay? So amo na nga aton nga topic for this month. Kag ini siya ginkuha sa Colossus chapter 2 verse 8. Kag nahambal diri, basahan ko sa Ilonggo para mas kwan siya, no? Gani mag-andam kamo nga hindi kamo magpaulipon paagi sa walay pulos nga kadaya sang tawhanon nga kaalam. Nga nagagikan sa mga ginpaalinton nga mga pagtulunan sang mga tawo, kag sa nagagahom nga mga espiritu sang kalibutan, kag wala nagagikan kay Kristo. So andam kita sa mga ginahambal sa aton, damo kita, dali-dali kita, mapati kita dayon. Among tendency nato, no? Uy, tama, no? Uy, pati ko dayon. Sala, gali. Okay? So, masugod ko, pinaagi sa isa ka istorya, sa isa ka pasahero, mga utod, sa isa ka eroplano. By the way, gali, bago ko mag-start sina, ang aton nga supporting verse, no? Halin sa Salmo 119 verse 105. Amo na nga ang pulong sa Dios, ano? Kasanag sa aton dalan, no? Kay ang pulong gali suga sa aton dalan, kag kasanag sa dalan, okay. Light or path and light sa aton nga kabuhi, no? So amo nang aton nga do supporting verse ngang pulong gali sang Dios, kasanag, masanagan ka, ma-free ka sa mga kadudulman sang sala nga pagpangtulunan sang kalibutan. Amen?
Okay, so masugod ko. Pinagi sa paghahambal sa pagstorya sa inyo, sininga storya. May isa ka pasahero, mga utod. No? Halin siya sa Manila, mapuli siya diri sa Negros. So nagsakay siya sa eroplano, mga utod. Sa eroplano, inang ka pasahero, dugay na wala kasakay sa eroplano. So first time niya liwat magsakay after so many years, dugay nga tinion. Excited siya, mga utod. Ini nga tawo. So, ang ginikuha niya, ang business class. Okay, business class, medyo special na siya, hindi economy, ha? May kaya siya mo. So, nagsulod siya, lain ang pre-departure lounge. Ang ginahulatan bala sa mga pasahero, bago magsakay sa aeroplano, departure lounge, lain yang sa business class, lain man ang sa economy class. So, nagsulod siya dito, may special nga room dito sa business class. Pagsulod niya dito, nakakita siya sa isa ka table, no, pareho na nga table, lamesa, may nakahanda ng mga pagkaon, nagkasari-sari, ka mga namit pang pagkaon, mga utod, no? May prutas, may lechon, Kung pamangkot ka mo may lechon, may ara hindi ka na madulang lechon niya, no? May salad, tanan nga nanamian mga pagkaon. Doon nagutom na kamuay. So, dito siya, pero pag tanaw niya, sila nga, ay, may pagkaon gali di. May dalaman ko pagkaon na. May dala siyang biskwit, skyflakes. Kaginkuha niya sa bag niya, makaon ako, anay, di ba? Si mahal na bayad kay do ka kanami sa ilang presentation, no? Sa pagkaon, so hindi ko da magkaon. Napungko lang siya, kang nagkaon sa iya biskwit, kag sang tubig, no? So, dito siya. Nasaka na, naglupad na ang kwan. Masaka ng mga pasero sa eroplano. Masakay. So, boarding na ang eroplano. So, nagsaka siya. Natingala ang tao, may upod siya, nga naka-notice siya nga, bro, nga away kaya nagkuha sa pagkaon. Kapasaka na sila, lakat sila pasulod na sa eroplano. Hambal niya, ay, basi ka mahal sinasang pagkaon, hindi ko na magkaon. So wala siya nagkaon kay kanami do. Gusto man ko tani magkaon. Galing hindi ko magkaon kay mahal. So nagsakay sila sa eroplano, kag didto gin-explain sa tawo. Bro, anong ginbayaran mo? Sige, ginbayaran niya business class. Ay ti kung business class nga ticket mo, pwede ka gid kakaon. Kay libre na. Pero wala siya nagkaon, mga utod. In short, naglupad ng aeroplano, nagsakay na siya, nakaabot na di sa Negros, wala gid siya kakaon. Kanugon, no? Sa inyo tanaw, mga kanugon, no? Mga utod, amo man na sa ginarian sa Ginoo sa pulong. May mga ginhatag sa aton ng Ginoo. May mga diretso gani naton as sons of God, mga anak sang Dios. Nga wala naton gamit, wala naton ma-claim, wala naton ma-acquire, no? Kanugon gid mga utod, naglakat ikaw si kinabuhi, hasta nagid lang ginlubong ka, napatay ka, pero wala mo gid aguman, ma-enjoy ina nga diretso, ina nga enjoyment sang isa ka anak sang Dios. Bangod, nga wala ka kahibalo. Simple as that. Ignorance. Nga wala ka nga ignorant ka because mga utod, wala man ta nagbasa. No? Powerful ba na ang mga statement ginambal ko sa inyo, mga utod. Maka-guide gid na sa inyo. Ang isa ka Christian, nagalakat diri sa kalibutan, may otoridad siya. As authority of a Christian, pero nga ang aton panghuna-una dito gyapon sa defeated la na pirdi nga huna-huna. So mga kabataan, gina-invite ko kamo, gina-encourage ko gid kamo mag-join sa mga Sunday schools. Kag kung may magtudlo sa inyo nga mga Sunday teacher naton, mamati gid. Amen. Kay ina kasanag. Malibre ikaw, ma-free ikaw sa mga gagapo sa aton sa kalibutan. Mga panghuna-huna nga nagalimit sa aton. Tama? Ari na lang ma-example ko anay sa inyo para bago ta mag-dive sa pulong.
May mga superstition nga ginatawag. Hindi na kita magkadto pa sa Colossian. Ang Colossian may mga belief system sila. May mga ginapatihan sila nga base sa kalibutan nga nag-defeat sa ila. Diri na lang kita sa Pilipinas, gintudluan kita diri sa una ba mga utod sa balay sa una, hindi pa ako na born again. May mga timbang kami sa balay nga mahilig magpati sa mga superstition. Kabalo ko mo kung anong superstition. Nablang mga gapati ka nga, ay magkadto ka dira, mahambal ka, magkadto ka dabi, mangihi ka, for example, pasensya na ako mga, maano ka? Manabi-tabi, na ano naman? Hindi na yan nabasi man. Manabi-tabi, kay, ano ko di, tabi-tabi. Mga utod, anak ka sa Diyos. Ang Diyos naton nagapanag-iya sa bilog ng kalibutan. Tod na, gapati kasi na, iya ni tanan. Kag kung anak ikaw, pribiliyo mo nga magkadto kung diin. Correct? Iya sang tatay mo na. Ay, ka-powerful sina mga statement, mga utod, gumapatiyan. Hindi magpati sa mga superstition nga wala base. Base sa ignorance. Pati sa pulong. No? Grabe. Healing na lang. May mga damo ginapatihan nga hindi ka magtulog nga basa imubuhok nga ano pa na ang mga ginapatihan no kadamo na wala base sa kamatuoran. Nga imo nga pag-ayo dapat amuna nagalimit sa aton mga utod sa aton nga pag-claim sa aton nga healing sa aton kabuhi. Mga dinumaan nga mga pagpati. Mga hindi na relevant sa isa ka anak sang Diyos. Okay? Sige, so mapadayon ko. So mo to nagkadtong pasahero, diri nag-abot siya, wala gid siya kabalo sang iya nga diretsyo. Ang may pamangkot ko sa inyo, ang inyo bala ginapatihan, no? Sino ang naga-impluwensya? Naga-attend bala ikaw sa sa park sa Bacolod, Bacolod Plaza. Kag mamati sa mga debate. Mga utod, careful lang ha. Kay hindi tanan nga debatihan dira may kamaturan. Careful lang. Kung ako sa inyo, hindi na lang kamo magadto to kung mamati. Basa na lang kamo kag mag-attend sang inyong mga life groups. No? Careful lang kay delikado. Kaya ang aton nga belief system, ang ginapatihan naton, naga-change ang aton pag-una-una, kag naga-change ang aton nga tagipusoon, kag amo ina ang base naton sa paglakat sa kinabuhi diri sa kalibutan. Kung sala ang imo nga pinapatihan, sala man ang imo tikang, gapati ka mo sina? Kung sala imo tikang, makaabot ka sa ginapadulngan mo, hindi. Hindi. Matalang kagid. Kagkalabanan, diri sa kalibutan, gatalang, even ang ginatawag ng mga Kristiyano. Kay karon ilabi na gid subong nga mga inadlaw, no? Ara na kita sa end times, sa katapusan na, siglo sa katapusan. Nga nakambal ko sina, manug tapos ng pandemic mga utod. Tama na? Anong nagsunod? Gira. Kita mo na. Nagwa kita sa isa ka problema, nagsulod naman kita sa isa ka. Paano nato na mahibal? Ana nga may problema? Nagwa ka mo dira, may gasoline station da, sagwa. Nagpila ng gasolina. Nagsaka, no? Ang manok pila? Ang baboy pila? Hindi kita mapiktuhan? Apiktuhan. Ang pliti. Pila ng pliti? Wala pa nag-take effect? Pila ang ginapangayo? 15 pesos kung nang napangayo nila, Blakat na lang. Maka ka mo, pulo ganito, hindi ka maghatag sa driver, subong pang 15 pesos. No, 50% increase, grabe. Proposal na, wala ko balo kung ihatag na sa gobyerno. So, mapiktuhan kita. No? So, paano ka mag-deal sina? Paano ka mag-atubang sina? Nga ang kalibutan, gali, pagkatapos problema, another problema naman. No? Wala katapusan. Tiga kaapektuhan ka man, kundi ka nakabiyasi sa pulong. Pero kung ikaw ginatanaw mong kaugalingon mo, anak ko sang Diyos, kag hindi, giniya ako pagpabayan. Dapati ka na, wala. Amo ginadapat patihan nato mga utod.
Hindi ikaw pagpabayaan sang Diyos nimo, sang amay nimo sa langit. Kay anak ikaw. Pati lang, hindi ka pagpabayaan. Abi mo pabayaan niya ka, hindi ka pagpabayaan. Uyati ang pulong niya. Okay? Sige, Neka. Ang gahom sang kamatuoran, ilabi sa tawhanon nga mga tradisyon. Okay. Ang religion, nagatudlo sang damo nga mga tradisyon, mga utod. Tradisyon nga wala na base sa kamatuoran. Wala na base sa pulong. Ang mga hindi na kamo sila sa ninahambal ko. Tradisyon nga ang nagbuhat, tawo lamang. Correct? Kadto na lang ta sa pagsimba. Sino ang aton Diyos? Sino ang aton Diyos? Si? Jesus, no? Ang God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. Hindi na pagpalimta na. Isa ka Diyos, tatlo ka persona. Pero magsimba ka kay Jesus is as if gasimba ka man sa Father. Hambal sang Bible, He who saw me, who saw the Father. He who loves me, loves the Father. Amen? Because I and the Father are one. Isa lang. So maghambal kita, Lord Jesus, ginahigugma ta ka. Hinagugma mo ng bilog ng Diyos. Nakuha niyo ko? Okay. May ang religion nagatudlo nga mga di kita kay sino. Hindi na ako maghambal. Hinambal yagid. Mga utod, isa lang pamangkot ko sa inyo. Sabta lang sa inyo in all your honesty. Hindi pa sufisyente ang aton Diyos. Hindi, kulang pa siya. Nga mga di ka pa sa iban. Sabta, bisang... Kung naghambal ka sa akon, ay, pastor, kulang. Ati, sadya gid eh. Mong ina pinakasadyas tanan. Kayang aton Ginoo, complete, pleroma, fullness, nga ara sa imo. Kompleto na siya. Wala ka nang hahanapin pa. Amo nang ginatuhan naton. So you don't need to pray to other things. So iban ga simba sa mga sa kahoy, sa nano. Hindi na. More than enough. Super over na gani. Over-delivered ang aton Ginoo, mga utod. Nabasi na sa tradisyon, ha? Ginaabri kong inyo panghuna-huna. Ginaabrihan ko. Para ma-free ka mo sa limitation. Kay wala limitasyon ang aton Ginoo. Once magtuo ko sa iya, wala limitasyon. Sa Africa, mga utod, ari na lang, oh. Grabe ito sila yung magsimbaya, mga blacks, mga itombla, ano? Mga Negros. Okay, basi may ma-offend. All out na sila ya, mag-worship sila, may mga churches nga hindi magidkwan na. Ga-express lang sila sa isang worship nila. And you know what? Gina-honor sa Ginoo ang worship nila. May mga cases nga documented nga may na-resurrect. Nabanhaw bala. Subong nga time, hindi isang kimpo ni Jesus. Sa Africa, mga utod. I-research bala. May mga documented cases of resurrection because nag-pray ang isa ka tawo, sabi ka pastor, isa ka tumuluo, kag nabanhaw, ina nga tawo. Okay? Grabe nga mga kwan. Dali lang. Doon na kwan lang ko. May-ari man diri sa aton gali. May kilala ko nga pastor. Hindi na ako mention nanay, no? Kaya ang aton ginasimba, ang healer. Hambal ko ron sa ang pastor, makadto ka mo to. Ang pangitao nyo yung pastor, hindi ang Ginoo, maski di na siya mo. It depends sa imo yung pagtuloo. Hindi iya ang tao. Correct? Nan. So, diri gali sa aton sa Negros, may na cases man diri nga nagbanhaw because ginprehan sang isa ka pastor. Okay? So, hindi na ako maghambal. Sufficient na siya nga kwan. So, it is based on your faith. Base na sa inyo nga pagtuo. Sige. Halin sa Colossus 2:8, nabasa ta na kaina. Makadto kita sa legalismo. Niblang legalistic, yung mga pagtulunan, no? Base, maghambal ko legalism,
Base na sa layi, sa law. Basa ko na ya, Colossians 2:11. Tungod nga kamo ara kay Kristo, na circumcised na kamo, pero hindi ina pareho sa pag-circumcise sa mga Hudiyo, nga may ginakuha sa lawas sang tawo, kundi ang malain nga mga handom sang inyo lawas, nga makasasala amo ang ginakuha ni Kristo. Circumcision of the flesh. Butsi ganon. Butsi ganon sa circumcision, kuhaon nimo ang lawas nun. Ang mga desire ni mga lawas nun, nga tawhanon, nga unod nun. Islan mo sang spirituhanon. Ang spirituhanon, amo ning nabase sa pulong. Okay? Now, kadto ko sa legalismo. Ang iban, ginakuan nila, ginatry nila, nga matuman ang 10 commandments. Commandment number 1 up to commandment number 10. Wala man malain dira mga utod. In fact, mayugid. Pero kabalo bila kamo nga wala sing isa ka tawo nga maka-fulfill sina. Halin sa commandment number 1, the 10 commandments bala? Oh, thou shalt love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. Ang una. Kagang katapusan, ano? Thou shalt not covet, no? So, wala sa nakatuman. Pero ang iban nga pagtuo, nabasi dira. Bawo kung hindi na sila kung hindi sila makatuwa, ginlibak nila, kung ano, grabe, naging ka condemnation. Wala man na problema, mga utod, galing kay hindi mo ginaya ma-fulfill. Ari ang solusyon dira. Si Jesus, siya lang gid nga tawo ang naka-fulfill sang 10 commandments. Amen? Amo gani nga wala siya sala. Ang aton Ginoo si Jesus Christ, ang ari siya diri, nanging tawo siya, naglakat siya sa pangabuhi di for 33 and a half years, no? 33 anyos. Naglakat siya di, wala gid siya nakasala. Grabe gid ya. As if amo pa nga deserving siya sa aton nga worship. Kaginbaton sa Ginoo ang iya nga ginsakripisyo nga lawas. Impatay siya ginbaton kay wala sala, putli, pure. Amo pa ginbaton. Okay. Naghambal siya, those who believe in me, sinong nagapati sa akon, will have eternal life. May kabuhi nga wala katapusan. Kung amo gali, kung hindi naton kaya ang 10 commandments, mapati lang kita kay Jesus. Ihatag naton tanan sa iya, Lord, imo tanan, hindi ko kaya ni, buligi ko. Holy Spirit, buligi ko. Nakasala naman ko, Lord. May nag-aging nga babae, baw, grabe, gitulok ko. Hambal sang Bible, paano ka mag-commit adultery ko, no? Ang sa old command, maupod ka mo, okay? Physical, correct? Sa old command na. Pero si Jesus nagambal, may bago ko nga gintudlo sa inyo. Kung sino magtulok sa babae nga may lust or ano gani, nga may pagnanasa. Tagalog na Tagalog na version eh. May pagnanasa, nakakommit na sang wala na, hindi kita tayo ka-fulfill yung mga utod ya. Kay ang iningalawas ya, may tendency gidi niya mo. Amo nang tendency, normal niya sa fallen, no? Manglibak. Abebe sa inyo, totoo lang, hindi ako mag-answer sa ako na. Hindi niyo ko pagsabta. Sino lang sa inyo, wala ka pang libak. Kamu lang, hindi niyo ko pagsabta. Oh. Sino lang nag-judge? O, maghambal ka judge, amo niyo, pagkakita mo sa tao, do tanaw mo siya, taas ka na gid, no? Anybody nga magtanaw sa iya, isig ka parihong mas mataas siya compare sa isin nga tao, nakakommit na judgment. Ngambal sa Bible, hindi ka mag-judge until the prescribed time. Grabe, no? Kabudlay mga utod, mga buhi diri. In fact,